Sa number 3, Negros Occidental PNP nagapaabot sa Malinong nga pinili-ay. Wala sang private armed group suno sa PNP. Ginalantaw sa Negros Occidental PNP nga mangin matawhay kag Malinong ang pinili-ay sa probinsya. Tubtub sa karon para sa PNP, nagapabilin sa green category ang mga lugar sa Negros Occidental. Pero kay nagpagwang Commission on Elections ang listahan sa mga ginakabig areas of concern nga nagalakip sa Isabela kag San Enrique sa yellow category kag Calatrava, Kawayan kag Sipalay City sa orange category, magasapuliwat ang PNP, Army kag Provincial kag Regional COMELEC para makapatuman sa reassessment. Mismo si COMELEC Commissioner Amy Ferolino na nagapamuno sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns ang nagpresent sang among report. Suno kay PNP Provincial Director Colonel Reynerio de Chavez, wala sang may na monitor nga private armed group sa probinsya. Wala man sila sang impormasyon nga nabaton nga magakabig sa mga nabilin nga katapos ng rebelling New People's Army bilang threat sa 2025 elections. Samtang ginsugda na sang PNP ang peace rally nila kag peace covenant signing sa mga kandidato sa pagpasiguro sa Malinong kag matawhay nga pinili-ay. Suno kay De Chavez, iniyang ila na ginsugdan sa Valladolid nga gintambungan sa mga opisyales kag sa mga nagapapili. Sa kabilang banda naman is maganda naman na kumbaga parang may mga ganun para tool lang natin to para i-adjust natin yung security measures natin comes itong election period. So in election day mismo is para at least kahit paano adjust natin yung security natin based dun sa nakita nila na gano'n. But yun nga, pag-usapan ko daw ulit ng Provincial COMELEC and NIR together with the JPSC. Pero yung mga area, sir, yung PNP mismo or the Army identified those, yung earlier Actually, on categorized? the PNP, wala pa po kami na-identify. And of course, yes ma'am.